Online sa hotline. Online Pero sa kabalo hotline. ka, makonsider ini after lawig-lawig na gawa. No nga mga binulan nga daw ay nasang reported cases of shooting incident sa Bacolod. Pero ari subong motorcycle riding suspect strikes again. Ang ginatawag lang riding in tandem suspect. Ti ari abilidadan pag moving target ya porti ya magtiro. Aber, i-check ta na nung latest ring advisory na ano ang ginhatag instruction sang direktor sang BCPO, and joining us this morning over the phone is Colonel Martir, no? Colonel Joseph Thomas Martir, ang BCPO director. Colonel, good morning si Action Art sa Action Radio Bacolod. Good morning, good morning sa listeners ng Action Radio. Salamat gid sir, siling ko mala pelikula kahapon kada mo interesado maglantaw bala sa may CCTV to. Grabe man abilidad do sang perpetrator. What was the latest kag nanong instruction naton kay Major Puerto, sir? Sir, I have been instructed Station 8 under Major Puerto to intensify the conduct of investigations. So far, may mga anggulo naman kami na tutukan subong, no? Kabalo naman na si Major Puerto. In fact, ginapalo up na nila. Okay. So, ang good news ini, although nga daw ka-professional ang nag-commit sang krimen, may ara na at least lead ang kapulisan kung sino ang nagtuyo, no? Nga kag nag-commit sa pagpatay sining victim. So far, wala pag man kami sales ang suspected, but may mga angles na which leads na dira sila related sa amo na. I think it's drug related. Drug related. More on drug related o amo nang ginatutukan, sir? Yes, sir. Amo na siya, sir. Aha. Pero the way balang nga naghimo sang crime ang ining mga perpetrator, siling ko ka mga expert maguluyat sang pusil kang magtiro sa moving target, sir, no? Yes, sir. Oo. Sundan nila sa motor kag tiro lang patalikod siya. Aha. Kita gani, ako gani ga practice shooting ko, pero inang hindi nagigani moving target do dunan mo na ganing iban, hindi pa maigo kung isa ang plate mo. Oo, sir. Siguro na tanda na gito ya guro. Sa natabo sa to. Oo, siling ko tanda na gito ya guro magtiro, maguyat pusil, sir. Yes, sir. Siguro basic maging taktisan niya. Gani man. Pero anyway, can we consider this as an isolated case, Colonel? Yes, sir. May mga hindi ko pa man divulge sir. May mga drug personalities na nga ginatutukan ni namon which may mga involvement sa mga illegal drug operations. I see. So anyway, I understand no nga hindi talaga man ma-divulge kang mahatag pangdugang siya nga detalye. So ma-expect kaming at least mayroon ini sang improvement o kon progress in the coming hours or in the coming days sa investigation, and hopefully mahatagan ng justisya ang natabo ni sa victim, Colonel. Yes, sir. May kinausoy na kami subong anggulo kag mo na subong ginapalo up sa aton nga mga probers or investigators. Yes, sir. Sir, ma-shift na lang ko, ari ka na gidman, very quickly lang. Kahapon nag-umpisa ng full implementation, face-to-face classes sa mga schools. Since tapos naman kahapon ang activities sa UNDAS, and then December naman ang preparahan naton. Pero kumusta subong, sir? Ano ang mga monitoring naton sa mga schools kag nanuman? May mga i-assign kita dugang augmentation sa mga schools as the full implementation sa face-to-face classes mag-aumpisa na gid? Yes, actually, just right after pag-pull out na namon sa cemeteries, we will immediately shift to the schools naman, roving patrols, beat patrols, butangan naman na namon to ensure safety and security sa nato ng mga estudyante. Aha. So sa mga pumuloy sa mga parents, anong reminder mo, sir, kay siling ko, base din naman blang petty crime sa gilid, mga dalanon, mga pangkuha cellphone, mga kuot sambag sa kabataan, mga tuhaw naman bla? Yes, sir. Oo, please remind lang aton ng mga estudyante na to be complacent, no? Hindi lang mag-standby sa mga matao nga lugar, kay we will be there buhi sulod sa umaga, sa ugto, sa hapon, magkanda kami roving patrols, visibility patrols sa mga eskwela. Aha.
On that note, Colonel Damas Joseph Martir, sir, salamat sa time. God bless ka. Good morning. Liwat sa imo. Sir, good morning, ma'am. Ang Direktor sa Bacolod City Police Office, nga nagatag update, ti ang ginausoy nila subong kay actually gintry ni sang Action Radio nga masugilanon ang pamilya since yesterday. No, galing kay ti hindi sila magatag pa sang mga importanteng magbuhi abi sa mga statement, no, regarding sa sining insidente. Pero somehow subong nga aga siling ni Colonel Martir, isa sa mabakod kag ginatutukan gid nila nga ang gulo o kung motibo sa krimen amo ang illegal drugs, no? Nga ang gulo. So kung magambal ka illegal drugs, either nga basig indalahig ning victim, ano man nga kausang nga nadalahig ang iyang ngalan diri sa parte sa illegal drugs, nga posible ginalinan sang kaakig o pagtumar sa motibo sini mga responsable sa krimen, wag kita makahibalo. And depende ina sa dalagan sa investigation sang mga authorities. Siling ni Colonel Martir, ang Station 8 Commander na kabalo na, no, kung paano usuyon ini maginatutukan ng drug personality regarding sining insidente. Hopefully nga aton lang diri nga ti matagan hustisya, no, ang natabo nga pagkatiro patay sa sining biktima. No, madumduman ting victim, isa ka 53 anyos, Jerry Gacindo. No, kag naganegosyo ini Palabok House sa number 8 Lizares Extension, Barangay 40, Siyudad San Bacolod. Lapit ina dira sa bagsakan sa merkado sa Libertad. Now, dira siya nagapuyo. Ti ano man ang madalom sinikiti ang ginatutukan subong, grabe ka expert ang gimo sang crime, kung sino man ini ang tuyo, no, kag naghimo sang krimen batok iya sa victim, o puli paagi sang mga ebidensya kag pagdaod-taod sa investigation sa mga authorities, may baluan kag magkaratikma ini sila. Pakita mo tod sa CCTV, galing kay ang CCTV medyo buron kag madasig bala ang pagkuha. Pero kung may mga slow motion guro ni, makita mo gid kung paano gintiro mo. Kabalo kalain ang sitwasyon, bisan ikaw nagaintra sa mga shooting competition, kaintindi ning mga nagaintra, ti ako ya, why man tayo nagaintra sa shooting competition, ang namin ko mag-uyat la pusil, nga aktual nga pagtiro bala nga may contest iya, ti ang mga expert lang siya sa armas ang magkaintindi kang nakaibalo kung paano magtiro sa target mo, kapin pagid kung ikaw yung contestant kadalagan ka, usually amo gimana mo kadalagan ka, andin tiruhon mo dira stationary imo sining target, kag depende sa kadamuon sang imo igo kag sa time element, kag dira ka mapilian o kung magadaog sa competition. Pero ina competition kag may shooting range, yari ang shooting range, yari as karsada, grabe mo, ara sa karsada nga nagadalagan duha ka mga motorsiklo, and then ang victim nga nagasakay man sa single nga motor ginsunod, no, sang nagaangkasanay sa motor. Tining kakita sinaman, sinunod lang sa iya, nagunos ang armas. Ang nakita ko lang gani nga natumba na iya mo ang victim, nga posible bisan ano pa na iya kalapit lang kung hindi ka hindi ka sanay, hindi ka gid maayo mag-uyat sa pusil, posible hindi mo pa na iya maigo, no, kung wala, hindi ka eksperto nga manugtiro sa armas. Take since nga ginambal sa pulis, nga mayara na sila sa ginatutukan karon, kag number 1 siling ni Colonel Martir, most likely ang natabo nga krimen sa sining negosyante drug related. Asto kung paano ina nahambal sa pulis nga ini isa ka drug related incident, ina posible mayara sa basihan kag naging resulta sang ilagin patigayon
nga follow-up investigation. Alas 8:32. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio.